gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapanguna nga balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Recovery plan sa COVID-19, luyag may buluan sa mga negosyante sa zona sang presidente. 11 sa 49 ka mga persona sa Barangay Mansilingan, ginklarong ila residency matapos ginpetisyonan sa COMELEC. Sa mga balita nasyonal, pila ka restrictions dako ang posibilidad galiwati patuman bangod sa pamahog sang Delta variant. Malacanang kumpiyansa nga magadaog si Presidente Duterte kung magpapili bilang presidente sa vice-presidente sa 2022 nga eleksyon. Maayong aga Bacolod, mga agabilog gamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Hulyo 22, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Kag-Action Boy Duran, ang mga balita lokal pagkarapos lamang sa niyo. Yes, good morning na mga ka-action. Good morning Action Eden. Good morning, Philippines. Do- Ano, Action GM? Doon na hidlaw ko sa uniform mo muna sang Oo, gani. Kaya nga- 1998, no? 1998 Oh, na grabe ka uniform. man sa 1998. 1997. 1999. Sige. Wala ka puli ako ni Thursday uniform. Mati na to Sige Ikaw na ya. Good morning, Danay, of course, kay Sir Alex Fuentes, nagapamatigid. May Stofago, good morning man. Kay Dante Makilan, good morning man. At Kim Eriman, good morning, Connection Boy. Kay, of course, Dennis Richard Tibor Roma, good morning. Have a great day to all of us, kuno. Happy first year anniversary. Uy! First year anniversary subong sa Action Radio Energy Fans Club. Ay, subong? Oo, July dakdasig 22? ba? July Grabe ba? 22. Mapati kita. Kay siya rin yung founder ya. Dennis Richard Tiboroma. Thank you so Yes. much. Happy anniversary. Happy Anniversary Energy Fans Club. Yes. Oh. Kabay pang sa masunod nga anniversary, mag-ululupod na kita tanan. Gani man. Kay Glacia Blas, good morning, Negros kuno. Negro, good morning kuno. Ay, Negros. Damo kami. Damo ka mo. Damo ta. Kita na nga manigra. Good morning, Ma'am Luing Melos. Kag, of course, sa iya sini nga bana, Sir Melchor. Kag kay Teacher Romela Ravalo, kag Tito Shallow, good morning, man. Kaya, adugay magsulod sa ako na. Kay Pangga R.R. Rehinio II, good morning. Watching live ko no, using YouTube. Good morning, SP Gold Compound. Good morning, dira sa inyo. Kay Russell Gomez, good morning man. And of course, kay Sir Ray Baryoga, rin naman, good morning. Kay Shakil Tarak Muhammad, Sir Boy, good morning. Tamyaw nilang kuno, si Sally, kagang iya sini nga asawa. Hello, good morning. Yes, good morning. Kay Jude Canoy de la Serna, good morning man. Sa inyo sinitanan. Salamat, gid. Kay Chana Cordero, good morning man. Tinakapaladala na kamo sa inyo sini nga mga entry sa Sapniversary naton. Dapat may mga entries kamo para magdaog kamo sa mga bonggang-bongga nga mga kwan, nga mga ano ni gani. Yung mga pa-premyo. Mga pa-premyo, alangan man, lang bungga-bungga nga mga tao. Gin-greet ma'am ni Ma'am Jinky Dialagdon, happy first year, EFCARB, more power and more anniversaries to celebrate. Yes. Kay Dindin Villanueva, naragsak na adlaw mga lods, good morning. Pabati ko no sa family Galvez sa La Castellana, salamat.
Kay Ramiro Montines Aplaon, good morning and watching live from the Sardines capital. Joke. Din sa Sa Victorias. General Santos na yun. Tuna capital na Tuna yun. capital na yun. Oy, ari na yung mga amigo, Torco Junks. Good Ay, morning. good morning, Migo Torco. Ay, kumusta ka na? Kag, nya, good morning, boy, kag Inday Eden. Oh, Yes, Inday. Si JR Piliago na Aw, yung... si GR Pilaga. Oo. GR Pilahio. Pelayo, gali. Good morning, Danay. Kay Papa Edwin Pantaras. Kay Mama Feby dira sa Barangay Tangub. Good morning dira man sa inyo. Of Yes, course. oo. Kay Sally Auque de Susa. Watching from Sam Village. Kuno keep safe, everyone. Aha. Si Dorel, ginapabango na ni Pangga. Pabayin siya, Danay. Laki kiss siya gaday. Mag-day off sila, rest, Yes. restfully. Restfully. Tira lang kami pala gabawi. Kaya bisan holiday. Wala kami day. Section Boya, Monday to Sunday. Gidya. Yes. Ari, gidya, sister. Patindugan lang na di siya ribulto. Wala na siya absent. Mas ga-worry kung mag-absent. Section Boy, wala siya sa today. Kay Lunes hasta Domingo, ya. Kung mga kamo sa bulig, ari na siya sa aga lang kamo kanto. Ari na di sa'yo. Wala isang problema. Aga pa. Oo, aga pa. Kung ano man na, bisan ano pa na advice, financially. Wala lang financially. Kasi masikuhan ko di ka. Nakabudlay. Kay Arnel Deles, good morning. Monitor lang sila ko na sa Police Station 6. Happy 20th wedding anniversary kay Gigene Deles. Yes, happy 20th anniversary. Wedding anniversary kay Sir Arnel Deles kay Gigene Deles. Arata Sir Hagin, greet na kamo taga Police Station 6. Salamat. Stephen Macaranas, good morning. Greet nilang ko happy birthday si Alec Bowen Macaranas from Sumag. Happy birthday to you. Happy birthday, Alec. Yes. Why na X yan, no? Alec lang yun na yan. Alec lang siya. Alec Bowen Macaranas from Sumag, Magayon. Yes. Kay Ma'am Jinky de Alagdon dira sa may Phoenix, Arizona. Good morning man. Kag kay Biboy Villasor, kag sa mga Energy Fans Club. Good morning. No? Dindin Villanueva. Grabing ulan ko sa Bagyo. Bagyo na, ginabagyo pa. Double. Sige. Donna Sola Gomez, good morning man. Sige, standby na sa aton mga balita lokal. Aksyon! Balitang Action Radio Philippines Standard Time, las 6:12 sa detalye na sang mga balita lokal. Nagalao ang hanay sa mga negosyante sa siyudad sa Bacolod nga manakip ni Presidente Rodrigo Duterte sa ikanom nga State of the Nation Address o konsona kung saan umabot ang bakuna batok sa COVID-19 nga napartineser sa tanan kag ang recovery plan sa mga masunod nga tuig. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni MBCCI President Frank Carbon nga nahangpan nila ang kabudlay sa administrasyon sa pagpakig-away sa COVID-19 pandemic nga nag-apekto sa pangabuyan sa tao kag sa ekonomiya sa Pilipinas apan nagalaom nga may mga tikang himuon para sa kaayuhan kag seguridad sa tanan. Suro kay Carbon, importante nga may preparasyon o kung plano ang gobyerno agon maplastar sang maayo ang kinahanglan himuon sa mga masunod pa nga tuig sa tuyo nga mapatib-ong ang ekonomiya sang Pilipinas. Anong plano sa gobyerno? Saan ni siya mag-alabot? At least mabalaan manamon bla kung saan umaabot ng herd immunity ginahambal ta nga at least. Ang kabayan sa pahayag ni Frank Carbon. Nakikita naman si Secretary sa Barangay Mansilingan Siyudad sa Bacolod ang 11 ka persona guntinuan ng ilang ngalan may kangtanan sa petisyon sa ila sininga residency. Una diri nag-file sa petisyon si Barangay Mansilingan Secretary Edward Meneses batok sa 49 ka mga botante sa Comelec Election Regulatory Board bangod sa issue nga wala ang mga ini naga-istar sa purok nga ilagin butang sa record. Sunod kay Salvador Isulan, isa sa mga gin-file sa petisyon tuyo sa ilang pagkadto
Senado agod nga mahibaloan kung ano ang rason ni Meneses sa pag-file sang petisyon. Nanindugan si Isulan nga madugay na sila nagatener sa lugar nga sakop sa barangay kag may mga dokumento mga ini bilang suporta sa ila sini panindugan niya. Talisay kami rin. Kami di balay sa isang website, nag-transfer na kami di residensya. Amo na ganing nagsubot kami, nga padalang kami sumuloy, mga kami problema. Tapos kinantaw po tao, ang bansang kumilig, sir, kantuon mo na to sa amon, may kung hindi mo pagkatuon, kami ni Migo. Ang kabayan sa pagpahayag ni Salvador Isulan. Samtang ginabi-abi naman ni Barangay Mansilingan Secretary Edward Meneses ang pagkadto sa pila ka mga persona nga iya ginpetisyonan sa tuyo nga maklaruhan ang records nga ilan uyatan. Suno kay Meneses na usisa ng records ang 11 kag nahatag naman ang matud nila nga lugar nga ginaistaran sa karon ginahulat ni Meneses ang 38 pa ka persona nga ginpetisyonan para makayo ang ilang nga record. Samtang plano ni Meneses nga i-withdraw ang petisyon batok sa 11 nga nagkadto sa opisina agod maklaro ang ila nga ngalan. But presently, ara siya nag-star sa purok pagidait. Nasa isusway niya, Captain Patanspiri, nag-question kami, why man daw sa purok mataong. Therefore, decide kami nga petitionante, itong sinisa-isa po ang panimalayway sa, but in real situations kami, ipa-double check ko yung wato kayo nagkakalit sa kina, para siya sa purok pagidait nag-star. Ang kabayan sa pahayag ni Barangay Mansilingan Secretary Edward Meneses. Sa iban pang balita lokal, ginpaisol naman ang deliberasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Oversight Committee nga natala na kuntani karon nga adlaw sa syudad sang Bacolod. Sinugi PIDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez bangod sa quarantine protocol sa syudad, mabudlay ang pagbiyahe gikan sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Subong man nabalaka si Gomez sa posibilidad nga makalapas sa quarantine protocol ang ahensya tungod sa madamong aplikante halin sa mga banwa kag syudad. Ang ika-29 nga deliberasyon gintalana sa unang nga semana sa bulan sa Agosto para sa 37 ka mga barangay sa Negros Occidental kag isa naman sa syudad sang Bacolod. Napasakaan na sang kaso nga frustrated murder ang isa ka 21 anyos nga suspetsado sa pagpanglabo sa mag-utod sa sitio Sapua, Barangay Biak na Bato, Banwa sa La Castellana. Suno kay La Castellana PNP Chief of Police Captain Ron Darrell Nigos, kahapon sang aga, ginpasaka ang kaso bato kay Warren Taliogo. Una din nagagawa sa investigasyon sa kapulisan nga nakainom si Taliogo sang ginhimo ang pagpanglabo usar ang ispading sa mag-utod ni Sanday Wilma, 47 anyos, kag Nena de la Torre, 32 anyos. Nadakpan si Taliogo sa follow-up operation samtang ginabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang mag-utod. Nakatapusin nga balita lokal, may person of interest na Police Station 8 sa nag-hold up kagabi sa 3 ka pasahero sa POJ sa Pandayan, Araneta Street, Barangay Singkang, Syudad sang Bacolod. Sinugay Police Lieutenant Juanito Pastrana, Deputy Police Chief sa Police Station 8, ginahulat nilang 3 ka biktima agon maparecord ang natabo. Sa investigasyon sang kapulisan, nagsakay ang unang suspetsado sa lechonan kag ang ikaduha, nagsakay sa tubang sang Gaisano City. Pag-abot sa lugar, nagdeklarar nga hold up ang mga suspetsado kag ginkuha mga cellphone kag bag sang mga biktima. Sunod kay Pastrana, armado sang 38 kalibre revolver kag ice pick ang mga nag-hold up. Ginalantaw man ni Pastrana ang posibilidad partisipasyon sa POJ drivers sa nasambit nga insidente. Pila ka restrictions dako ang posibilidad nga liwat ipatuman bangod sang Delta variant. Samtang Malacanang kumpiyansa, Duterte magdaog kung magpapili Vice Presidente. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1. Kag sa ato naman mga ka-actions, Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan.
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Good morning, Nadra, kay Rochelle Evangelista, Nemesia Roques sa may barangay Conproc Rojas, barangay Tangub, sa kay Reno Locinario sa Biopower Maintenance Silay Team kag sa collection. Kag ari na si papa mo Edwin Pantaras, oh. Papa mo manaw. Papa mo na ba ko papa papa mo? good. Ano ko si Alex Montesa? Nga, ano wala ka comment si Alex Monteza. Hindi si Alex Montesa, ang papa ni Jinky, ginapapa, yaman mo kag mama niya. Good morning dira kay Papa Joe, kag mama. True. Bay ilang siya pala, Joseph, nabalitan kasag. Monitor lang sa Qdai Resto Cafe sa La Carlota City. Yes. Joseph, nabalitan kasag. Qdai. Di na sa tabing Qdai Resto Cafe, man. Hindi ko katoltol. Neftali Aguilar Escopin, Hilario Tagapan, Rhea Bello, mangkot sa kung saan, no? Kuno pag-istrikto sa Bacolod. Hasta buwas ang Hasta GCQ, hasta Subong. 22 or 23? 22. 22. Tikaran sa gabi, mabala na kung kwakso na ang heightened, Heightened restrictions. Yes. Kung depende sa aton mga quarantine status sa sugod buwas, no? Correct. Kag anong namin mga kinanglan, mga requirement sa ano na in the area, magpuli ka de, RT-PCR test. Oo. Backtrack. S-Pass. No, pero kung mga ano na, halin na sa mga Manila, pero kung Iloilo, Bacolod, anham. Require. Gina-require. Panay sa mong gina-require RT-PCR Ay, test. okay, may Delta variant. Tungkol sa Delta variant. Yes. Vanessa Mayo, good morning dira sa imo. Ginagreet sila si Tito niya, Uncle Nards. Happiest birthday, Sang Jensen Cotabato. Happy birthday to you, Uncle Nards. Happiest birthday from Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo. Yes. Pero dali lang siya. Pero kung A4, di ba ya? Wala yasang ano to? A4? A4 wala. Apor. Tiyan mo na sila. Tanawan niyo lang sa post sang ano. Basta maghalin ka sa kwan, halin ka, magpuli ka sa Bacolod, may RT-PCR test gito tungod sa ano. Bisa ng Iloilo sa mga. Bisa halin ka sa Iloilo, bla. I-require ka RT-PCR test. Melissa Montinola, good morning dira. Kay Melinda, good morning man. Kay Annie, kay Erwin, kay Jerry, good morning dira sa inyo. Good morning. Yudes Peralesa, Dindin Villanueva, ihada ko Carol Montoya. Bangkot lang kuno si Ada kung may vaccination dira sa Robinsons Bacolod karon kay damo classmates sa high school gusto mo pa. Imara sa Robinsons karon. Doc Juan pagani mo do J&J ang ilang J&J. bakuna karon. Sa Robinsons basta mo tong batian ko nga istorya kahapon. Kagabi. Kay Kay City Ad M. Nga may ara nga vaccination karon sa Robinsons, no? I don't know lang kung ma-accommodate sila walk-in. Uy, may ara ko ng mga walk-in nga gina-accommodate nila no? Basta may ara available na bakuna, try lang Try lang. Felix Magtules Villatura, listening sa Pontevedra, Negros Occidental.
Daw engineer man ni si Gani. Felix Villatura. Daw engineer ni sa Blamo. Daw. Punto ka ba tingnan sino yung Daw ganit? sa kwan ni Ikaw sa mo, daw mag-greet. sa Silver Dragon. Daw sa Silver Dragon ni sa Bala. Engineer Felix Villatura. Dindin Villanueva. Sige, action na, Aiden. Yes, good morning man kay Rochelle Fulgencio Susana. Monitor lang sila kuno sa Barangay Pandan ng DSB. Kay Simplicia Samulde Palabrica. Good morning man kay Abrenica Wendell. Nag-monitor sila kuno sa Purok Pedring dira sa may Barangay Estefania. Thank you. Kay Rose Guevara, maulanon nga aga mga ka-aksyon. Pa-shoutout niya lang kuno sa taga Tayabas, Quezon Province. Eddie Villacampa Sr., pertigid kadamo tao bisinter sa bong nagapila para da rehistro mag-transpired. Ha? Daw hindi Sa base center. Nagapila sa buong paristro. Ah, okay. Mag-transfer. Okay ka, very good mag-translate kay Action Boy. Ay, ako yan. Doon nag-autocorrect goro ang iyong cellphone. Correct. Yes. Kay Robert Roma, good morning man. Sa Kay base center mo ng autocorrect sa mo. Kay Antonio Lo, good morning. Kuno kay Pare Ronald Quizon ni Sir Antonio Lo. Kay Rafael Tribaco Sanjo Jr., good morning. Watching live from Disney Fantasy. Wow, di lang Disney Fantasy. Antonio Lo, good morning ko naliwat sa Singles for Christ, Merto Chapter. Kay Abrenica Wendell, good morning. Abi niya ko na si Action Dora, si Action Ida. Okay lang na mga abi-abi. Kay Johnny Galvan from Baltimore, Maryland, USA. Eddie Villacampa Sr., Nissan Gapila, Jody. Action Boy, nagapamati, gid. Di ka na? Kay Dads Aberia, good morning. Bala mo na, ano ko din na urungan ko din kay Sir Eddie Villacampa, kay autocorrect. Kay Dads Aberia, galantaw sila ko na sa barangay Sumag. Ikaw ginagad niya pangape. Sige. Kita mo na da. Kita ko sa Baguio nagli si Dindin Villanueva. Sige standby na sa aton nga mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Kag sa ato naman nga mga 2. Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:29, detalye na sang mga balita nasyonal. Dako ang tsansa nga liwat nga ipatuban ang pila ka restriksyon sa Pilipinas bangod sa report nga local cases ang mas makalalaton
nga COVID-19 Delta variant. Wala na gindetalye pa ni Presidential Spokesman Harry Roque apang mahimo nga ginatumon sini nga pulisang nagadumili sa mga kabataan edad 5 katuig tubtob 17 anyos sa pagwa sa ilas nga puluyan. Natala na nga magigsapo sa adlaw sang Huwebes ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases agon talakayon ng rekomendasyon sa mga eksperto nga suspendihon ang pulis nga nagatugot sa nasambit nga AIDS group para makagwa sa ilang nga balay. Hibalon pa sa Department of Health ang local transmissions ng Delta variant sa pihak sa spekulasyon sa infectious disease kay vaccine expert nga ang variant nga mahimo naglapta na locally. Sino kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere kung magsining nga may local transmission, nagakahulugan nga may pagpanglato na nga natabo alin sa mga persona nga na-detect nga positibo sa variant. Dugang pa ni Vergere sa karon hibalon pa lamang kang hindi pa makaanunsyo ang ahensya nga may local transmission na sa Pilipinas. Sa separado nga palace briefing ginpahay ni Dr. Rodgin Solante nga daw ko ang chance nga may local transmission na sa Delta variant kung basehan ang dokumento sa Philippine Genome Center sa diin may mga kaso nga hindi konektado sa returning OFWs nga positibo sa variant. Kumpiyansa naman ang Malacanang kung magpapili kag magdaog bilang Vice Presidente si Presidente Rodrigo Duterte sa 2022 nga eleksyon. Hindi man pareho sa kay Vice President Leni Robredo ang iya sitwasyon. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang kabudlay ni Robredo sa administrasyon resulta ni sang kaugalingon sini nga desisyon nga pangunahan ang oposisyon. Panumdum ni Roque, nga ginatagan na sang kaigunan si Robredo apang madamo ini sa mga palayag nga nagakontra sa administrasyon. Duga pa ni Roque, inarason kung nga daw dekorasyon lamang si Robredo sa karon nga administrasyon. Liwat naman nga magpapili bilang senador si Senator Leila de Lima sa 2022 nga eleksyon kag ginpahayag nga hindi makatarungan nga pagpreso sa iya amo rason kun nga luyag niya nga padayunon ang pagpakig-away sa iya advokasya. Sunod sa senador madamo man nagpamangkot sa iya kung masarangan pa sini nga magpapili liwat sa pagkasenador sa 2022 nga eleksyon bisan pa sa mga atake nga ginahimo sa iya. Ginpanindugan ni de Lima nga hindi siya mag-surrender kag luyag niya nga padayunon na iya ginapakigbato. Pebrero 24, 2017 ginpreso si de Lima sa Philippine National Police Custodial Center bangod sa kaso may kangtanan sa iligan nga droga nga iya man ginpanginwala. Si de Lima kilala nga isa sa mga kritiko sa Duterte administration. Samtang ginklaro naman ni Senate President Vicente Soto III nga napasar sa Kongreso ang anti-endo bill apang ginvito ini ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginimo ni Soto ang palayag matapos ginapilar ni Presidential Spokesman Harry Roque sa Kongreso na sambit nga hagna antes matapos ang Duterte administration. Suno kay Soto, nasaan sa veto message ang Presidente nga ginpasar nga anti-endo bill sa Kongreso nagsobra sa nakuntani sakop kag definition sa wala ginatugutan nga labor-only contracting. Nagligad nga Lunes, ginpahig ni Roque nga ginakonsiderar nga administration bill ang security of tenure bill. Ginpanumdum naman ni Senate President Vicente Soto III si Presidential Spokesman Harry Roque angot sa kawadon sa gihapon sa layi nga nagatapos sa kontraktualisasyon sa mga mamumugon. Sa isa kapayag ginpabati-batian kag daw kaangay nga ginbasol ni Roque ang Kongreso sa wala pagpasar sa Security of Tenure Bill ug ang Anti-Endo Bill bisan pa ginsertipikahan ini nga urgent ni Presidente Rodrigo Duterte. Bisan si Senate Committee on Labor Senator Joel Villanueva ang ginkatingalaman ang pagvito ni Duterte sa layi matapos ini nga ginpasar sa Senado. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, B3. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Action, Fred Salanga. Balikay naman kita sa Action Balita Morning Edition. Upod ka pong sa inyo News Team. Action, Eden Aboso. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Manila,
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio